The preceding program was paid broadcast. Any ideas, comments, and opinion expressed by the program hosts do not necessarily reflect the views and opinion of the station. The program and its producers are not affiliated with the station. Malipayon gid nga pagabi-abi sa inyo tanan. Nagapamati kamo sa atong binasay nga pagtuntunan. Nga ginatiguluhan tinapay sang kabuhi. Programa ini nga nahalad sa pagtuon kag sa pagpamalandong sang hamili kag putli nga mga pulong sa atong Ginoo. Kag sa pagwali sang maayong balita sa kaluwasan nga si Kristo Jesus namatay, nabanhaw kag magabalik liwan. Ako nihatag sa inyo ang alagad sang Ginoo nga magadala sa iya mga pulong, Pastor Neil Wilches. Ang dinalan sa kasulatan sa aton sa sining adlaw makita sa 1 Kapitulo 3, kag akon pagkabasa ng versikulo 3 tubtob sa sa sining dinalan sa kasulatan. Si Jesus nagsabat sa iya, sa pagkamatuod, nagasiring ako sa imo. Kung ang isa hindi matawo liwat, hindi siya makakita sang ginharian sang Dios. Si Nicodemo nagsiling sa iya, paano bala ang pagkatawo sang tawo kung siya tigulang na? Makasulod bala siya sang makaduwa sa tiyan sang iya iloy kag matawo? Si Jesus nagsabat, sa pagkamatuod, nagasiring ako sa imo. Kung ang isa hindi matawo sa tubig kag sa espiritu, hindi siya makasulod sa ginharian sang Dios. Ginapasalamatan ginaton liwat ang ini naman niya pribiliyo nga makabukas kita sa pulong sa Ginoo kag makapamalandong kagabay pang yara kita sa maayo nga sitwasyon subong nga naaman naton aton mga panghununa kag tigipusoon sa pagbaton sa kamaturan gikan sa pulong sang Dios. Kay sa sining broadcast naton ang series nga pagadal-on akon sa aton subong nga tunga amo ang ginatawag naton diri Pictures of the Christian. Ang isa ka kamaturan diri nga makita naton sa pulong sa Ginoo among ang aton relasyon sa aton Ginoo bilang aton nga manluluwas tam-an kadako kag tam-an ka bilidon ang ini nga relasyon. Kag agud nga mahangpan naton ini naghatag ang Ginoo sa aton sing nagarinlain nga mga laragway kag mga ginatawag naton pagpaanggid. Agud nga paagi sini aton maintindihan ang aton relasyon sa iya kag paagi sini aton maapresyar ang aton nga relasyon sa aton nga Ginoo. Kag sa sining broadcast naton kag sa mga palabuton pagid aton ini nga lang taon ang mga 12 ka mga ginatawag naton diri laragway paanggid kag subong man mga paghatag sing larawan sampulong sa Ginoo sa aton nga relasyon sa iya. Kag sa pagpadayon naton sini magpamati kita na sa isa ka ambahanon. Katawom sang kalantahon niya aton bag-o gid lamang ginpamatian nagapahayag ato sang isa ka pagpamatuod sang isa ka manug-amba sang gahom sang Ginoo nga magluwas sa imo kag sa akon gikan sa kulipnan sa sala kag hindi lamang sa kulipnan sa sala kundi sa kapahamakan man sa sala nga among kamatayon kag subong man ang katagudilian sa sala nga digto sa linaw nga kalayo. Ini tanan-tanan ginhimo ini sang Ginoo sa imo kag sa akon tungod sa dako niya gugma nga ginpadala ni iya bugtong anak nga amo si Kristo Jesus agud niya siya ang mangin katumbasan sa aton tagsa-tagsa ka mga kasalanan. Now John chapter 3 kag ang ginbasa nakon sa aton nga pagpamalandong diri nga dinalan makita ini sa versikulo 3 tub versikulo 6 kag kun may pulong pa nga ginasulit-sulit diri sambit sa aton Ginoo amo ang pulong nga ginatawag naton diri pagkatawo, birth. Kay kun aton nga usaon ang ini nga dinalan sa kasulatan makita naton nga isa ini sa mga ginagamit sang Ginoo sa aton agud ilarawan sa aton ang
aton relasyon sa iya sa tion nga ikaw kag ako nakabaton sa iya bilang aton nga maluluwas. Sunod sa makita naton diri sa pulong sa Ginoo, masapuan naton gali nga mo sini. A believer or a Christian or a saint is a child in God's family. Ang isa gali ka tumuluo, ang isa gali ka Kristohanon, gindaragway sa pulong sa Ginoo nga do katulad siya nga isa ka anak sa sulod sang panimalay sang Dios. Kag ang paglaragway diri sa Biblia sa aton suno sa 1 Kapitulo 3 amo ang ginatawag naton diri pagkatawo, birth. Kag nibaluan nato no nga kita nangin kabahin kita sang aton panimalay tungod niya dra kita natawo. That's the normal process, no? Nga makita naton nga ikaw kag ako nangin kabahin sang ginatawag naton panimalay. Nangin katapo kita sang panimalay naton tungod ikaw kag ako natawo sa sina nga panimalay. Tungod sa aton nga ginikanan. Now sa aton espirituhanon nga pagkabuhi amo man sini. Kung aton nga naton sa pulong sa Ginoo, ikaw kag ako nagsulod sa panimalay sang Dios tungod natawo kita. Kag ang pulong diri nga gingamit sang Biblia sa aton kag mismo ang Ginoo sini ang nagpamulong sini among pulong nga matawo liwan. Sa tion nga ikaw kag ako nakabaton kay Kristo bilang aton nga maluluwas, natawo kita liwan. Ini nga ginatawag naton pagkatawo, ikadua ini nga pagkatawo. Una, yadtong sa panimalay naton nga tawhanon, kag amo ining ikadua, natawo kita sa panimalay sang aton nga Dios. So kung aton yung sa unang ini balangan dinan sa kasulatan, masapuan naton yung pulong nga ginagamit diri sa aton amo ang pulong nga born again. Masami ginagamit taman ini nga pulong no, born again. Kag kung kaisa mamangkot kita anong reliyon mo, born again o kung anong simbahan mo, born again, no? Pero ang born again hindi ni reliyon, hindi ini simbahan, kundi isa ini ka larawan agud nga malaragway sa aton Ginoo ang aton relasyon sa iya. Gani ang pulong bala nga born again, amo man ining pulong nga ginatawag naton regeneration. O kung ang pulong nga ang pagkatawo. Now kung aton isaon ang ininga din sa kasulatan, ang tagsatag sa kakabataan may ara gid ginikanan. Kay amo ina ang pamaagi nga ikaw kag ako matawo sa sini nga kalibutan paagi sa aton nga ginikanan. Sa piyakabahin sa aton nga Kristohanon nga pagkabuhi, may ara man kita ginatawag espirituhanon man nga ginikanan. Kag ano ini? Kung ang taon naton sa ginambal sa pulong sa Ginoo sa aton sa sini mismo nga dinalan sa kasulatan diri sa versikulo 5 kapitulo 3 sang 1, dra naton makita nga ang espiritu kag masapuan man naton dra sa naunang Pedro kapitulo 1 versikulo 23 tubtob 25 nga ang pulong sang Dios. So kung sa aton pa masapuan naton gali nga we have two spiritual parents according to the scriptures. John chapter 3 verse 5 ako na ini nga ginbasa bagud lamang kag dra sa 1 Peter chapter 1 verse 23 to 25. Di anong ginhambal sa sini nga dinalan sa kasulatan sa aton. Natawo kamuliwat indi sa madinulunton nga binhi kundi sa di madinulunton paagi sa buhi kag nagapadayon nga pulong sang Dios. So kung sa aton pa natawo kita liwan paagi sa buhi kag nagapadayon nga pulong sang Dios. Kay ang tanan nga unod subong sang hilamon kag ang tanan nga himaya subong sang bulak sang hilamon. Nagakalaya ang hilamon kag nagakapulak ang bulak. Apang ang pulong sang Dios nagapadayon sa gihapon. So ari na ang pulong sang Dios.
So kung sa aton pa, diri naton makita nga mo sini, the miracle of the new birth takes place when the Spirit of God, John chapter 3 verse 5, applies the Word of God, 1 Peter chapter 1 verse 23 to 25, to the mind and heart of the sinner. This will generate faith. And the moment the sinner believes the Lord Jesus Christ as his Lord and Savior, he receives new life. And then he is born again into the family of God. So amo ni ka-importante nga makita naton, kung may tawhanon kita nga ginikanan, may ara man kita gali espirituhanon nga ginikanan, kag ginagamit sang Ginoo una gid ang balan espiritu, kag subong man ang iabla niya pulong nagaupod ini nga duwa nga magpangikot sa kabuhi sang tawo, nga maghatag sing pagtuo sa iya, kag nyan gin saligan niya ang pulong sa Dios paagi sa pagpangikot sa balang espiritu, kag nakabaton siya sing bago nga kabuhi, kag amo man ina ang nagtawo sa iya liwan padulong sa panimalay sang Dios. So kung aton nga lang taon, balik kita sa 1 Kapitulo 3, may ginagamit dira nga pulong si Kristo Jesus, ining born of the Spirit, kag ang ikaduha diri born of water. So may duwa diri, no? Ining ginatawag naton diri matawo sa espiritu, nagapayag gina sa ikaduwa nga pagkatawo. Kag ang matawo sa tubig, amo ining nauna naton nga pagkatawo. Now naibaluan nato, no? Ang pulong diri sa aton nga gingamit, born of water, this speaks of our physical birth. On the other hand, born of Spirit speaks of our spiritual birth. That's why kung aton nga lang taon, kag masapuan sa pulong sa Ginoo, makita naton nga amo sini nga ining born of the flesh, born of water, isa lang na. Kaya amo man ang ginambal sa aton dira sa versikulo 6, ang natawo sa unod, ang natawo sa espiritu, espiritu. So kung sa aton padiri naton makita nga masini physical birth, spiritual birth. Una anay matabo ang physical birth, and then kung nagtuo siya, may ara siya spiritual birth. Kristohanon siya, may ara siya ginatawag naton spiritual birth. Ang tawo, kung wala siya spiritual birth, kung wala siya maka-experience siya sa spiritual birth, hindi siya matutod Kristohanon. Ayan, may reliyon siya. Ayan, tawgon niya, kagulingon niya Kristiyano sa ka, hindi siya Buddhist, hindi siya Muslim, hindi siya Maoist, no? O kung ano dra nga reliyon. Sa piyak kabahin, kung siya nagtuo sa Kristo bilang iya maluluwas, may ara siya gali ikaduwa nga pagkatawo. Ini isa ka ginatawag naton espirituhanon nga pagkatawo. Kagkatahom sinibala, no? Kay kun aton nilang taon nagpahayag diri Ginoo sa aton sang ginatawag naton diri kinaiya sang ikaduwa nga pagkatawo naton, second birth, ang aton pagka-born again. Ano diri ang ginhambal sang sining dinalan sa kasulatan sa aton, kung sa unaton 1 Kapitulo 1 versikulo 13. Katahom dira ang paglaragboy sang pulong sa Dios sa aton, natuhoy sa aton nga ginatawag naton pagkatawo. Nagambal di siya una anay sa versikulo 12, agud mahangpan ginaton ini, apang sa tanan nga nagbaton sa iya, nga nagtuo sa iya ngalan, kasino ni ngalan, sino ining ginambal diri sa aton nga iya, no? Sino ni siya? Si Kristo Jesus. Kaginambal diri sa Biblia sa aton, ginhatagan sila, ikaw kag ako ini, ang tagsa-tagsa katawo nga nagtuo, ang tagsa-tagsa katawo nga nagbaton. Anong ginhatag sang Dios sa ila? Singgahom sa pagkamangin anak
sang Dios. Nangin anak kita sang Dios sang nakabaton kita kay Kristo bilang aton maluluwas. Nangin anak kita sang Dios sang nagtuo kita kay Kristo bilang aton maluluwas. Kag ari pagid ka klaro sang ginambal diri sa Biblia sa aton. Nga natawo indi sa dugo, ukon sa kabubuton sang unod, ukon sa kabubuton sang tawo, kundi sang Dios. Abyan kag utod sa Ginoo, tamaan gid ka klaro sa pulong sang Dios nga ang kaluwasan kabubuton ini sang Dios. Hinimuan ini sang Dios, wala gid kita sing bahin sini. Halin sa pagsugod hasta sa katapusan, iya ini sang Dios tanan-tanan. Wala kita sing bahin sini. Amo ni nga wala sing tawo nga makapabugal, wala sing tawo nga makapadayaw-dayaw nga paagi sa ibinuhatan na luwas siya. Kay iya ini tanan-tanan sang Dios. Kag sa piyak nga bahin amo man ini magatulod sa aton sa pagpasalamat sa pagdayaw sang dako nga bugay kaayo kakaalam sang Dios sa aton kabuhi. Gani ko naton nilang taon nagambal diri Biblia sa aton. Nga natawo indi sa dugo. We became members of the family of God not because of our family connections. Hindi ni kay ang imong lulo kag lula, mga reliyoso nga mga tawo, kag ang imong mga ginikanan, mga maayo man niya tawo, kag tungod sini, ti ikaw luwas man, tungod paagi sa ila, nagambala Biblia, hindi sa dugo. Kag ano pagid, ukon sa kabubuton sa unod. Anong but silingon sini? Kung ang taon naton, this has something to do with religious acts. Mga reliyoso nga mga buluhaton. Kung naggalaom ka abyan nga batunon ka sang Dios tungod reliyoso ka, matutom ka sa pagsimba, matutom ka sa paghimo sa mga reliyoso nga mga buluhaton, nagsala ka. Kay nga man, hindi ini sa kabubuton sang tawo. Hindi ini sa kabubuton nimo nga naluwas ikaw. Kaya ano pagidri? Kung aton yan ang taon, no? Masapuan naton ukon kabubuton sang tawo. Anong idea diri nga makita naton? Hindi niya kay gusto sang nanay kag tatay mo nga maluwas ka, ti ginluwas ka sang Dios. Kay gusto sang abyan mo nga maluwas ka man, ginluwas ka man sang Dios. Hindi. Iyagid iniya sang Dios kabubuton nga luwason ikaw. Ti inilang bala nga butang, inilang bala nga kamatuoran, kung aton gid bala usisaon, masapuan naton nga amo ni tani ang makatulod sa imo kag sa akon sa pagpasalamat sa Dios, sa pagdayaw sa Dios, nga sa kadamo sa makatawan sa sining kalibutan, ginpili niya ikaw, ginpili niya ako, nga hindi gani kita sinitakos, nga mangin katapo sang iya nga panimalay. Kang katahom diri kay ang ini kaluwasan, libre ini. Wala kita sing hinimuan sini. Iya ini tanan-tanan kaginhatag sa imo kag sa akon. But we need to point this out. This new birth is all by the grace of God. Amo niya kung aton nilang sa Efeso Kapitulo 2, ano dira ginambal sa Biblia sa aton, versikulo 8, bangod sa bugay na luwas kita. Ini tanan-tanan bugay ini sang Dios, ginhatag ini sang Ginoo. Mga butang ini nga hindi kita takos, pero ginhatag niya ini sa imo kag sa akon. Ini libre ini. Apan sa pekabahin, even though this gift is free, but this is not cheap. Kung isa kahapos manghatag sang butang bala, nga ara sa imo kag sa akon, tungod kay baratuhon. Tungod kay hindi taman kinanglanon. Tungod kay dawala naman ini sa aton si kabilianan. Ti ihatag na lang ini. But that's not the case of our salvation. When God gave us His Son, the Lord Jesus Christ, to redeem us from our sins at the cross of Calvary, that redemptive act of God is not cheap. Though it is free, pero hindi
baratuhon ini. Kay nga man, it cost the life of His Son. This is a very expensive, costly, priceless gift. Amo ining pinakadako, pinakamalahalon nga dulot nga ginhatag sang Dios sa imo kag sa akon. Kung nagambal kita nga ang aton nga balay o kung aton nga duta nga pila ka hektarya dira o kung ang manami naton nga salakyan dira, amo ina ang ginatawag naton malahalon nga dulot halin sa Dios, nagsala kaabyan. Kay ang pinakadako kag malahalon nga dulot ni ginhatag sang Dios sa imo, amo si Kristo Jesus. Ganing pamangkot, basi ikaw wala kapaya nakabaton sa sina nga dulot. Kag kung nagapanghikot ang Blan Espiritu sa imo kabuhi, nga hindi ka magpangayo sa kay Kristo sa sina nga dulot. Kay siya, sunod sa makita naton sa pulong sa Ginoo, handa gid nga maghatag sa imo kag sa akon sa sina nga dulot. Ina nga dulot, nabaton ko sa high school pa ako. Kag hasta subong ang ina nga dulot, nagapadayon nga nagagabay kag nagapakamaayo sa akon. Amo na makita naton sa sininga dinalan sa kasulatan diri. Nagkaroon ang dako man bala nga pagpangkat sa aton amo sini. Paano kita nakahibalo nga sa pagkamatuod anak kita sang Dios? Ang mga dako dira nga pamangkot, no? Ano ang mga tanda nga ikaw kag ako anak sang Dios? Nga nagambal diri ang Biblia sa aton sa naunang 1 kapitulo 5. Basahon ako ang versikulo 11 tubtob 13 sa sininga dinalan sa kasulatan. Kag manami gid nga tandaan nyo ini nga bersikulo, kay kon may isa pa ka bersikulo nga nagahatag sa imo kag sa akon sing dako ang kasiguruhan nga sa pagkamatuod anak kita sang Dios, may kabuhi kitang walay katapusan, amo ini nga dinalan sa kasulatan. Nagambal din Biblia sa aton. Kag ang panaksi amo ini nga ang Dios naghatag sa aton sing kabuhi nga walay katapusan. Kag ining kabuhi yara sa ianak. Ang nakabaton sang anak may kabuhi. Ang wala nakabaton sang anak walay kabuhi. Ini ginasulat ko sa inyo. Amo ining hambal ni Juan sa mga tumuluo nga nagatuo sa ngalan sang Dios. Agod nga may baluan ninyo nga nakabaton kamo sang kabuhi nga walay katapusan. Di kun ato nilang taon, amo ini ang kasiguruhan sa isa katumuluo. Paano kita nakaibalo nga may kabuhi kita nga walay katapusan, nga may kaluwasan kita, nga anak kita sang Dios, kay nagtuo kita sa kay Kristo Jesus. Kay ang kabuhi nga walay katapusan yara sa iya. Kag kung nakabaton kita kay Kristo bilang aton manluluwas, nyan may kabuhi kita nga walay katapusan. Ini nga kabuhi nga walay katapusan, ginhatag ini sang Dios. Mismo sa tion nga nakabaton kita, nagtuo kita kay Kristo bilang aton manluluwas. Hindi na kita magulat nga magdaliwan pa kita diri sa sinikalibutan pagkatapos na ihatag sang Dios sa aton ang ini nga kabuhi nga walay katapusan. Hindi. Kay una sa tanan, si Juan buhi pa ni sa ginambal niya. Sino ginambalan niya sini? Sino ginsulatan niya ni? Mga buhi man niya mga tumuluo. Ti ini nga mga buhi nga mga tumuluo, may kabuhi na silang walay katapusan, may kasiguruhan na sila walay sapayan nga buhi sila. Gani ang dako diri nga papangkat sa aton amo sini. The first picture of the Christian is this: he is a child in the family of God. Kag ini nagapahayag ini sang aton relasyon sa iya. Nga kung aton nilang taon sa pulong sa Ginoo, kung ikaw kag ako anak sang Dios, may pribiliyo kita nga makapalapit sa iya, kay amay naton siya kag anak niya
kita. Mga abyan, kagutod sa Ginoo, aton pagito sa saon, ang mga madason pagid nga larawan nga gin pahayag sang Ginoo sa aton pagisiblan niya pulong kung ano ang aton relasyon sa iya. Kay pagi sini makita pagid naton kung ano kabilidon ang aton nga relasyon sa iya. Kung amay naton ang Diyos, katulad sa aton tuhanon niya amay, makapalapit kita sa ila. Bisan ano nga tinion, subong man nga makapalapit kita sa aton Diyos sa anuman nga tion. Kaya nga man, may relasyon kita sa iya. Kilala naton ang Diyos, kaya ang Diyos kilala niya man kita. Amo ina ang relasyon naton sa aton ni Ginoo. So sa madason naman niya broadcast naton, sa liwat, ini ang niya lagad sa kinan, Pastor Neil Vilches, ang Ginoo magapakamayo sa inyo.